Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa Sunday edition sa Aksyon! Last size Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Ipaidalom sang Barangay Granada ang ila 37 ka barangay health workers kung BHW sa orientation sa mabot nga Lunes nga adlaw antes magpatigayon sang house-to-house registration sa mga pumuluyo nga luyag magpabakuna sang COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Kapitan Alfredo Talimudaw ila na nabato ng kopya sang form gikan sa syudad kag ila na ini nga iga-reproduce. Aminado si Talimudaw nga may pila ini ka mga BHWs nga nagapangduha-duha nga magpabakuna. Rason nga ipaidalom sila sa briefing angot sa pros and cons ng bakuna. Antes nila nga mapangabay ang iban nga pumuloyo. Importante suno kay Talimudaw nga mapainsyende una ang mga BHW sa ilang trabaho antes ang house-to-house registration. Ang Barangay Granada ang may kapin 26,000 ka mga pumuloyo. Ang syudad ang una na nga nagpatigayon sa dry run sa COVID-19 vaccination sa Barangay Villamonte kag ini ang nasunod sa standards ng Department of Health.
Nagpanguna ang syudad sa San Carlos nga may pinakamadamong aktibong kaso sa karon sa COVID-19. Sunod kay Provincial Incident Commander Dr. Zephyr Gerhard Kaelian, naglambot sa 28 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa San Carlos. Ginsundan sa syudad sa Silay nga may 12 kag Escalante City nga may 7. May araman sang 5 ka aktibong kaso ang Banwa sang Manapla samtang tag-4 naman ang syudad sang Victorias kag Banwa sang Ibi Magalona kag Tuboso. Pagtatlo naman ka aktibong kaso sa Banwa sang Calatrava, Kawayan, Pontevedra kag syudad sang Talisay. Duha naman sa syudad sang Cadiz, Sagay, Sipalay, Banwa sang Hinigaran, Don Salvador, Benedicto, La Carlota, Murcia, Moises Padilla kag Valladolid. Isa naman lang karon ang aktibong kaso sa Banwa sang Hinubaan. Samtang wala naman sa aktibong kaso ang Banwa sang San Enrique, Pulo Pandan, La Castellana, Cabancalan, Ilog, Himamaylan kag Candoni. Naglabot na sa 23,534 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 49 ka bag-o nga kaso. Nanguna ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga bag-o nga kaso nga may 31 ka local case. Ginasundan sang Iloilo City nga may 14, ginalakipan sang 12 ka 12 local case. Kag 2 ka LSI, Negros Occidental nga may 2 nga ginalakipan sa isa ka local case kag isa ka LSI kag Aklan na may 2 ka local case. Samtang 43 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 21,700. Kaya nagpabili naman sa 702 ang nagkalamatay bangod wala sang bag-o nga napatay. Ang Western Visayas ang may 1,166 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa iban nga balita, lokal ginpasiguro sang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo nga hindi pag-itolerar kung may paglapas nga makitaan sa ginhimo sang hepe sang Silay PNP nga pagpalakat sa 39 ka mga nagkaladakpan nga naglapas sa health protocols. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Nokpo spokesperson Abigail Donasco, inabi-abi sang kapulisan ng investigasyon nga himuon sang Commission on Human Rights kag sila mismo nagapatigan man sa investigasyon agud mahibaloan ang natabo kag kon may natabo gid man nga paglapas sa tawhanon nga kinamatarong. Mura diri nag-viral sa social media ang ginhimo ni Silay PNP Commander Major Rolly Pondevilla nga pagpalakat sa 39 ka individual nga nadakpan sa paglapas sa health protocol sa linsestasyon sang pulis padulong sa covered court kag naka hands forward agud masunod ang social distancing. Kumpirma ni MBCCI Chief Frank Carbon nga ginapanugutan na sa Emergency Operations Center nga makaserbe na sa makahulubog ng ilimnon ang mga kalan-an sa Bacolod kang isang hotels, restaurants kag mga karinderya. Sulo kay Carbon, panugutan las 6 tugtub las 9 sang gabi nga makainom ang 18 anyos pasaka. Ang edad apang istrikto nga ginapanumduman ang mga negosyante nga sa sulod gid lamang sang ila mga kalan-an kag hindi magbutang sa mga extension nga lamesa sa higad sang dalan. Ginklaro ni Carbon nga sa kalan-an gid lamang makaserbe sa makahulubog nga ilimnon kag hindi sa mga video kay bar o kon balay ilimnan. Palayag ni Carbon nakasugtan sa ilang meeting sa tung Biyernes ng gabi nga hindi na pagdulaon ang las 11 tubtub las 4 nga curfew. Ang record ban, i-allow ang aton nga hotel, restaurants, kag even karinderya nga serbisa o wine bilang record between 6 lang bilang dinner lang abala. Okay, budlay man dugay mo lang yung sa nagpangadlaw, dugay mo lang na yung nagainom. Ang kabahin sang pahayag ni MBCCI President Frank Carbon. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang cluster head on market nga padayon pa ang ginaproseso ang 5,000 ka mga livelihood assistance sa dugang nga 359 ka mga market kag sidewalk vendors nga naapektuhan sa road clearing operations ng DILG. Yara sa 1,107 ka mga market kag sidewalk vendors ang kabugusan nga benepisyaryo sa Bacolod. Sa mga kadamuon, una na nga nakabaton ang 748 ka mga benepisyaryo nagligad ni Disyembre 2020
kag Pebrero 2021. Suro kay Pineda ang 359 nga makabaton pa sa ayuda ang gikan sa downtown area, Libertad, Burgos kag Central Markets. Ang pondo sa sining ayuda ang gikan sa talatapan sa Department of Social Services and Development. Magapatigayon sa inspeksyon ng Bacolod Emergency Operations Center o EOC upod ang Bacolod Permits and Licensing Office sa mga hotel, lodging house, restaurant, bars, iban pa antes ang Valentine's Day. Agud masiguro nga matuman man ang mga health protocol. Sulo kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ang inspeksyon ang nag-umpisa na sa Biyernes nga adlaw kag magapadayon sa masunod nga semana. Dugang pa ni Sorongon, dapat ang ini nga mga establishmento ang nagatuman sa health protocol, kaangay sang pag-disinfect sa ilang mga sa lugar sa kada usa sang kliyente, islan ang mga bedsheets, pagbutang sang hand sanitizers, pag-establishar sang backtrack kag iban pa. Suro kay Sorongon, ilaman i-monitor kung paano kag ano ang ginusar nga disinfection sa sining nga mga lugar. Nagligad nga Enero, naglibot man ang inspection team sang syudad sa mga malls, spa, hotels, call centers, flower shops kag iban pa. Nanawagan si Sorongon nga sa okasyon sang Valentine's Day, dapat magsunod sa minimum health protocol kung mayara sila sang gugma sa Bacolod kag sa ilaman nga pamilya. Especially now that we are anticipating the celebration of Valentine's, no? So we will be conducting an inspection of the different hotels diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no? Kaya like for example, kung sa motel ikaw, dapat ang minimum health protocol ay properly observed, no? Dapat may mga hand sanitizer sila or alcohol hand spray dira nga mga spray dira nga available, no? Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Chris Rongon ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Kag sa katapusan nga balita lokal, gintinloan sang barangay kag Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang kanal sa duha ka mabangga sa puro kasagingan barangay Banago, syudad sang Bacolod. Sino kay punong barangay Ricky Mijares gilayon nga ginaksyonan sang barangay kag syudad ang reklamo sang mga pumuloyo. Ang pagtinlo sang kanal suno kay Mijares ang temporaryo nga solusyon na gud malikawan ang pagbaha sa lugar samtang ginapakigangutan pa ang tag-iya sang duta ang ginatiniran sang mga residente. Pagklaro ni Mijares, ginapanag-iyahan sang pribado nga individual ang lugar kag kinahanglan pa sang abiso agud makapatigayon sang proyekto sa lugar agud masolbar ang problema sa baha. Liwat nga magabalik ang nagapanilo sa lugar sa Lunes. Sunod man kay Executive Assistant Joe Marie Vargas, nagpadulong na sa lugar ang engineer sang syudad agud usisaw ng sitwasyon sa lugar kag makahimo sa nagakaigo nga rekomendasyon agud masolusyonan ang problema sang pagbaha. Las 6:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita National. Presidente Duterte wala nagapabor sa full implementation sang Child Car Seats Law. Online licensure exams posible patigayonon sining nga tuig. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sining. Ang balitang ito. Alright, good morning mga ka-aksyon. Kamusta ka mo? How are you? Happy Sunday everyone. Happy and blessed Sunday everyone. Good morning gid. Sa nagaupod sa aton subong nga aga kay Sir Alex Montesa, good morning sa imo. Good morning man kay Miss Homa Lomena. Yes, have a blessed Sunday na naman. Kay Althea Kim Iriman. Good morning, blessed Sunday, keep safe always. Thank you, ikaw man. Arman Regalado, magandang umaga man, sir. Nagapangapi ka mo da. Sige, may lang pagpangapi. Happy Sunday. Okay, si Sir Alex nag-monitor dito sa Maya Vista Alegre siya. Sige, salamat. Kay Henry Tibos Mobreros, good morning. Kay Christ Carrie Paul, Javier Tanatan, good morning man. Happy and blessed Sunday everyone. God bless us all. Marilu Travilla Catinoy, good morning. Kay Sir Alex Fuentes, maayong aga, be safe. Rizal Lee, hello, good morning. Tamyaw niya lang ko no, sa may agang iya ko no gwapo nga paryente. Si Engineer Ernie Earl Bailon. Okay. Sige, ginapatamyaw man ni Sir Alex Monteza, si
Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Madrid sang Mabini Coral, 24/7 ka monitor sa transistor radio. Ay kalain 24/7, tapos hindi man kami 24/7. Bisan nga karap-karap ka pamate, ay kalain. Eddie Lawus, good morning sa imo. Adra sa may Cane Town, Victorias. Kay Sir Michael June P. Season, good morning. Have a blessed Sunday to you. And sa Energy Fans Club, greet niya lang happy birthday sa ihinablo si Eris Nicole. Happy listening man kay Teacher Dance Ginlo. Thank you, Monitor from Metrovilla Subdivision, Valenzuela City. Okay, sige, si RR to paran muntuwarihin nyo. Nagapamati man. Kaya Warren Ortiz, good morning. Franny Ong, good morning. Joval Trinidad, good morning, sir. God bless you always, man. Dra sa may kaban kala ni Sir Joval mong. Okay. Gina Girona Fernandez, good morning. Happy Sunday. Leo Socamo, good morning, man. Thank you, Sir Joval. Kay Sir Edwin Pineda, good morning, sir. Mario Buenaflor, good morning. Sa iya ko no, watching from China. Good morning ko no sa iya palangga nga bata. Okay. Sige, thank you, Sir Leo. Marilo Kahilig, good morning. Dra sa may barangay 1A, Manapla. Greet ko lang happy birthday sa inablo si Christian Bulinas today. God bless. Salamat ka monitor kada adlaw. Happy birthday, Christian. Kay Lily King, good morning man. Marie Antoinette Piliado, good morning kay Dudoy, kag kay Arlie Piliado, kag Melcho Aplas ng Sansawi sa La Carlota, kag kay Anola Piliado sa UK from Canada. Ramil Santesteban, good morning. Neil David, good morning man. Dra sa may Caltex sa Bangga Pepsi, oy may aga dra sa inyo. Kay Doser Amad Marabilio, good morning. Kay Fine, Vitar, happy Sunday. Romel Haipe, good morning. Rolly Diaz, dra sa may Eroreco naga-monitor, subong nga aga. Have a blessed Sunday. Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Rosano Miranda. Okay, standby for Balita National. Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Hindi pabor si Presidente Rodrigo Duterte nga i-implementar ng Child Safety and Motor Vehicles Act mangod ang pungsod padayon nga nagatinguha agud man ang puwasan ang economic impacts nga gintuga sa COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Senator Bongo ang reaksyon matapos ginpamangkot kung ano ang panindugan sang presidente sa kontrobersyal nga layi nga naga-require sa mga kabataan edad 12 anyos papanaog nga mag-usar sang car seats. Sunod sa senador, nagapati ang presidente nga hindi pa panahon na gudi implementar ang layi. Madumduman ginpirmahan ni Presidente Duterte ang layi sadtong Pebrero 2020. Wala naman ginpadayon sang Land Transportation Office o LTO ang full implementation kag ginklaro nga magatutok sa information drive sa sulod sang 6 ka bulan antes magpangdakop o kung mag-issue sang tickets sa mga nagalapas. Ginakonsidera sang Professional Regulation Commission ang pagpatigayon sa computer-based licensure examinations sining nga tuig. Nagligad nga tuig 11 lang ka mga exams ang napatigayon sa ahensya bangod sa pandemya apang sining nga tuig. Target nila nga makapatigayon sa 101 ka mga exams. Sunod kay PRC Chairman Teofilo Pelando Jr. ilan na ginatun-an ang mga lahi kada profesyon kag mag-issue sang privacy, security kag technology. Dugang pa ang ginaplano nila nga online examinations ang para sa mga profesyon nga may dutay nga nagakuha sang exam. Apang ginako sa opisyal nga may mga professional boards sa gihapon, hindi kumbinsido sa baylo ginarekomendar nga ipaiway sa liwat ang exam sining nga tuig.
Ginengganyo naman sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang tanan ng mga lokal nga gobyerno nga magbutang sang no parking signs sa mga dalanon agod hindi magbalik pa ang masalakyan nga ginapahalin na bangod sa ginhimo nga road clearing operations. Sulo kay DILG Undersecretary Ipimako Densing, ini ang kabahin pas ng ginapatuman nga Road Clearing 2.0 nga programa nga magatapos sa Pebrero 15. Nagligad nga tuig sang ginapatuman ang programa nga tuyo matinloan ang tanan nga mga sagabal sa dalanon. Nanawagan si Senadora Leila de Lima sa Kongreso nga investigahan ng report nga pagnubo sa Passport Revolving Fund kung PRF sa Department of Foreign Affairs nga gintigana para sa mga pagpaayo sa passporting, consular services kag iban pa. Una, dirigin pahayag ni DFA Secretary Dorel Jr. sa Enero 20 sa isa ka Twitter post nga nadula ang bilog nga PRF sa DFA kag naglabot sa 388 milyones pesos ang balayran sa ang APO Production Unit ang passport printing contractor sa pungsod. Sunod kay Dilima, dapat mapaathag kundi nagkadto ang pondo bungod para ini sa interes sang publiko. Kag sa katapusan nga balita national, plano sa Department of Interior and Local Government kung DILG kag University of the Philippines kung UP nga i-update ang ilang 1992 Peace and Security Agreement matapos ang maid-ed nga review sa ilang 28 ka tuig nga kasugtanan. Sa statement, ginpahayag ni DILG Officer in Charge kung OIC kag Undersecretary Bernardo Florence Jr. nga welcome development ang ila pagsapol sa mga opisyal sa UP bangod pareho nga ginkasugtaan nga i-review ang 1992 agreement kag i-update para sa karon nga sitwasyon. Diyan pa siguro naman sa DILG nga ang pag-review hindi makaapekto sa basic rights kag freedom of speech and assembly sa UP nga protektado naman sa konstitusyon. Last 6:28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ang pinakasikat gid nga blue brands Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Liwat kay Rosano Miranda, kay Doser Miranda, Doser Marabillo. Good morning dra sa may barangay Tutong, Hinubaan. Ma'am Elizabeth Gamala, please greet my niece, Jasmine or Hasmin, but I think Jasmine Shire Brillantes. Sa 19th birthday today. Happy birthday. God bless and more power. Glycia Blas, good morning. Dra sa may Vancouver, Canada. Good morning, ma'am. Rowena Sanchez, good morning lang kuno sa family Sanchez. Kay Romel Hype, good morning. Belated happy birthday kay Nanay Corazon Rido Hype. You're welcome, Sir Doser Marabillo. Kay Neil David, good morning, ma'am. Sumupod ko di sa obrahan sa Caltex Bangka Pepsi. Sila ni Eldran. Okay, good morning sa inyo. Kay Miko J. Onayan Panoncilio, good morning. Happy first birthday. Kay Baby Giana Panoncilio. Binong 70, good morning, sir. Kay Shabina Aquino, good morning. Watching from Saudi, maayong aga lang da sa tanan. Nga family Aquino sang sumag. Thank you, you're welcome. Laura Del Andrada, good morning man, ma'am. Sige, salamat, Ged. Kag sa tanan nga naga sa ulog sa ilang adlawan subong adlaw. Happy birthday gid sa inyo tanan. Thank you gid sa inyo pag-upod man sa akong subong nga aga. Kay Zoraida Lucero, good morning. Sige. Thank you, ma'am. Mayroon na nga pagpamati, ma'am Zoraida Lucero. Okay. Stand by for Balita International kag Sports. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International.
Linibo kamatao sa nagkalain-laing nga syudad sa Pungsod, Myanmar ang nagpatigan sa hublag protesta agud kundinahon ang natabo nga kudeta kag ginaduso ang paghilway sila leader nga si Aung San Suu Kyi. Ang ningatikang ang sepihak sa pag-shutdown sa military junta sa Myanmar sa internet sang Pungsod. Kalabanan sa managpartisipar sa rally ang nagsuksok sang pula nga amo ang kolor sa National League for Democracy ug NLD nga partido ni Suu Kyi kag nagdaog sadtong Nobyembre 8 ang eleksyon pinaagi sa landslide vote. Kung madumduman, wala gin kilala sang militar ang nanging resulta sang eleksyon kag gin-insister nga may natabo nga lapnagon nga dinayay. Nagmarcha ang linibo ka mga pumuloyo sa Yangon City Hall, uyat ang mga bandera sang NLD o kunang picture ni Suu Kyi. Kadungan man sang pagpalakpak kag pagsaot. Magluwas sa Yangon, linibo man ka matao ang nagprotesta sa iban pa nga dako nga syudad sa Myanmar, kaangay sang Mandalay kag Naypyidaw. Kag sa naman nga sports balita, gilayon nga nanguna sa inisyal nga botohan sa mga basketball fans sa Brooklyn Nets forward Kevin Durant kag Los Angeles Lakers star nga si LeBron James para sa NBA All-Star Game. Ginanunsyo sa liga nga si Durant ang nakatipon na sa masobra 2.3 milyones ka boto sa Eastern Conference. Sa Western Conference naman nanguna si LeBron nga mayara sang masobra 2.2 milyones ka boto. Ay banta pa nga mga front court sa botohanay nga makaupo ni James amo ang Serbian center nga si Nikola Jokic, sang Denver Kawhi Leonard sang Los Angeles Clippers nga yara sa katatlo, Anthony Davis sang Lakers, ang Golden State Warriors point guard nga si Stephen Curry, Dallas Mavericks guard nga si Luka Doncic, ang Slovenia kag Portland Trail Blazers nga si Damian Lillard. Ang Eastern Conference naman magluwas kay Durant ang ginabugusan nanday two-time reigning NBA Most Valuable Player Giannis Antetokounmpo sa Greece. Cameroonian big man Joel Embiid sang Philadelphia 76ers, Boston Jason Tatum, Bradley Beal sang Washington Wizards, Brooklyn Nets Kyrie Irving kag ang teammate nga si James Harden. Sa karon hindi pa sigurado ang enkwentro sang Eastern kag Western Conference team kada kapatigan pa sang dialogo ang NBA o kada mga NBA officials kag mga players para sa All-Star Game sa bulan sang Marso sa estado sang Atlanta. Last size 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo Pebrero 7, 2021. Good morning lang kay Monique Steven kag kay Ma'am Cory Vidaha dira sa May Kuwait, and good morning man kay RR Muntua nga nagabiyahe subong padulong sa Mamaylan, halong gid sa pagbiyahe kagawad RR. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,